Mga kauturan, mayong adlaw sa inyong tanan. Sa sining ito, pasalamat gid kita sa Dios. Nga din siya nagaupod sa aton naman nga pagpamalandong sa iyang mga pulong, kagangaton paghahambalan subong, amo ang nanungod sang kamatayon kag pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo nga aton manuluwas. Pero sa wala pa, pagabasahon nako anay ang balaan nga kasulatan nga makita sa naunang Korinto kapitulo 15 halin sa 1 pagkadto sa 7 nga nagasiling, karon mga utod, luyag ko ipahanumdom sa inyo ang mayong balita nga ginwali ko sa inyo, nga inyo ginbaton kag sa sini ang inyo pagtuo na pasad sing malikon. Amo ini ang mayong balita nga ginwali ko sa inyo. Naluwas kamo paagi sa mayong balita kon ginhuptan ninyo ini sing malikon. Luwas kon nagtuo kamo sing pasapayan. Ginapalinton ko sa inyo ang isa ka butang nga labi pa kaimportante nga ako nabaton. Si Kristo napatay tungod sang aton mga sala, suno sa mga kasulatan. Ginlubong siya kag ginbanhaw si katatlo nga adlaw, suno sa mga kasulatan. Nagpakita siya kay Pedro kag sang-uli sa mga 12 ka apostoles. Sa tapos ini nagpakita siya sa sobra sa 500 sa iyang mga sumulunod nga ang kalabanan sa ila buhi pa, kag ang iban patay na. Sang ulhi nagpakita siya kay Santiago, dayon sa tanan nga mga apostoles. Sa katapusan nagpakita man siya sa akon. Ini amo ang pulong sang Dios nga nagahambal gid nanungod sang kamatayon kag pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. Kag kunaton tanawon ang mga kasaysayan nga napagkit sa balaang kasulatan, sang si Kristo wala pa ginlansang dito sa cross, kag nagaupod siya sa mga apostolis niya nga nagalakat sa pagbantala nanungod sang kaluwasan sa mga katawhan sa kalibutan. Wala gid magkulang sa paghambal si Kristo sa iyang mga sumulunod nga siya mapatay pero mabanhaw siya sa ikatatlo nga adlaw. Ginasulit-sulit niya ini, kag ang isa nga aton patusilingan amo ang nasulat sa Mateo 16:21. Sang nagatipon sila sa iyang mga apostoles, si Kristo nagpamangkot sa ila. Siling ni Kristo sa iyang mga apostles, ano ang siling sa mga tao na nungod sa akon? Sino ako? Suno sa ila. Ang mga apostoles ni Kristo nagsabat, siling sa mga tao, ikaw kuno si Elias, ang propeta sa Old Testament. Pero ang iba nagsiling si Jeremiah kuno ikaw. Kag iba nagsiling ikaw kuno si John the Baptist. So lain-lain ang pagkilala sa mga tao kung sino si Kristo. Pero nagpamangkot liwat si Kristo sa ila. Sila niya, para sa inyo, sino ako? Alisto nagsabat si San Pedro. Sila ni San Pedro, ikaw amo ang Kristo, ang Mesiyas, ang anak sang Diyos. Nagsabat si Kristo sa iya, sila ni Jesus Christ, husto ikaw. Ina nga kamatuoran, wala ginpahayag sang Dios
o konsang tao sa imo. Ina nga kamaturan ginpahayag sang Dios sa imo. Kuntaton pa ang Dios mismo amo ang nag-reveal sang kamatuoran kay Pedro nga si Jesus Christ amo ang Mesiyas, ang bugto nga anak sang Dios. Kag si Jesus Christ naghambal sa ila sa sinangation. Tapos nga nakahambal si San Pedro sa insakto, si Jesus Christ naghambal sa ila. Siling ni Jesus Christ, magakadto ako sa Jerusalem. Kag sinya didto magaantos ako sa mga kamot sang high priest, sa mga kamot sa mga elders sang mga Hudiyo, kag sa mga kamot sa mga manunudlo sang kasuguan sang mga Hudiyo. So tatlo ang ginhambal ni Kristo. Magaantos siya sa kamot sang high priest sa mga Jewish people, sa ilang mga elders, kag sa ilang mga manunudlo sang kasuguan. Sila magapatay sa akon o konpatyon nila ako, pero sila ni Kristo sa ikatatlo nga adlaw, mabuhi o kon mabanhaw ako. So ina nga mga ginatudlo ni Kristo, ginabalik-balik niya sa madamo nga bisis. Ginhambal niya sing mathag sa iyang mga apostoles nga siya mapatay, siya ilansang sa cross, pero sa ikatatlo nga adlaw, mabanhaw siya. So wala nagkulang si Kristo sa paghambal sa ila. Pero may isa ka pinasay nga ginhambalan niya ni Kristo hindi ang iyang mga apostoles, kundi ang mga tao dito sa Jerusalem, mga Jewish leaders. Kagini makita sa John chapter 2 verses 19 pagkadto sa 22. Sang dito si Kristo nagkadto sa templo sa Jerusalem, nakita ni Kristo ang madamo nga mga tao nga naganegosyo sa sulod sang templo. Kung sa aton pa sang simbahan, dito sila naganegosyo sa ilang mga sapat, ginabaligya ina agod ihalad sa Ginoo para mapatawad ang ila mga sapat, ang ila kabuhi. Katulad sa mga karniro, mga salampati, dito ina ginanegosyo sa mga negosyante. Mabakal to ang mga tao, kagihalad ina nga sapat o kung salampati para mapatawad sa Dios ang ila mga sala. Ina panahon sang pista sang Passover sang pagkadto ni Jesus Christ dito. Kag daw hindi maayo ang nakita ni Kristo sa simbahan o kon sa templo, kay nabuta ng simbahan sa mga negosyante nga nagabaligya sina. Nagkuha si Jesus Christ sang lubid. Ginpagwa niya ang tanan nga mga sapat kag ang mga salampati kag ang mga lamisa dito ginpangtumba ni Jesus Christ, kag nagpamangkot ang mga Jewish leaders kay Jesus Christ. Sila niya, ano ang imo otoridad? Di naghalin ang imong authority sa paghimo sini mga butang. Ang sabat ni Kristo daw tama kalayo, pero ang sabat ni Kristo sa ila amo ini. Gub-a ninyo ining templo, kag si katatlo nga adlaw, akon iniliwat patindugon. Wala sila makaintindi, pero ang ginahambal ni Kristo amo, ang iyang kamatayon, kag ang iyang pagkabanhaw, tapos siya mapatay, sulod sa 3 ka adlaw. Gub-a ninyo ini nga templo, sa 3 nga adlaw, akon iniliwat patindugon. So sa aton pa, naghahambal siya siyang kamatayon, kag pagkabanhaw sa ikatatlo nga adlaw. So inang tanan, ginhambal, ginasulit-sulit ni Kristo siya mga apostles nga siya mapatay, ilansang sa cross, pero sa ikatatlo nga adlaw, mabanhaw man lang siya. So ang kamatayon iyan ni Kristo,
sa pagpadayon aton hangpon sing mayo sa siningation kangyang kamatayon dito sa cross ini isa ka talos substitute sa aton. Kay man ang dapat tani nga silutan sa kamatayon amo kita nga makasasala. Pero si Kristo amo ang nagtalos, nagsubstitute sa aton. Imbis nga kita ang silutan sa kamatayon, siya ang nagkuha sang aton lugar. Amoy na ang bugos nga ginatudlo sang balaang nga kasulatan nga kung kamatayon ni Jesus Christ ang paghambalan, napatay siya o kung ginsilutan siya dito sa cross, hindi tungod kay nakasala siya. Kay si Kristo ya suno sa kasaysayan nga nasulat sa balaang kasulatan, wala siya sing sala, wala sing bisan sino nga tao nga makapamatuod halin sang una tubtob subong nga si Kristo nakahimo sing sala. So ang iyang kamatayon dito sa cross amo ina ang nasiling nga talos substitute sa aton nga mga tao nga makasasala. Kagini nasulat sa naunang Pedro 3:18, chapter 3 verse 18. Nga ginasiling dito nga si Kristo napatay sing makaisagid lang. Hindi na niya pagsulit-suliton, kay sagid lang. Napatay siya bilang substitute sa aton, sa makaisagid lang. Kag nagpadayon ang amo nga bersikulo nga nagasiling, ang matarong para sa hindi matarong. Kagamo ina ang ginhambal man sa aton ginbasa sa naunang Korinto kapitulo 15 bersikulo 3 nga nagasiling, si Kristo napatay tungod sang aton mga sala. Amo ina ang substitute. Ang matarong para sa hindi mga matarong. Si Kristo matarong, pero siya ang nagkuha sang aton lugar subong mga tao nga makasasala. Wala man gani ginhambal sang Bible nga si Kristo napatay para sa tong mga tao nga naglansang sa iya, kundi ang Bible nagasiling tungod sa aton mga sala, dala na kita, tanan kita nga mga tao sa kalibutan. Dala sina nga kaluwasan nga ginhimo ni Kristo dito sa cross, kay nagsiling ang Bible tungod sa aton, tungod sa tanan nga mga katawan. Nagpadayon si San Pablo sa pagtudlo sa Roma kapitulo 5 halin sa 6 pakadto sa 8, nga mabudlay nimo ini makita nga yara nga tao nga matarong nga manginmatay sa tao nga makasasala niya, hindi ikaw sina makakita. Niya sila ni San Pablo, siguro may ara gid man nga tao nga maghalad siyang kabuhi para sa mga matarong. Pero mabudlay nimo pangitaon nga ang matarong nga tao manginmatay sa makasasala, hindi mo na makita. Di mo na makita kay Kristo lang. Kay siya matarong, pero naghalad siyang kabuhi dito sa cross tungod sa aton nga mga tao nga hindi matarong. So may na ang bugos nga natudlo sang Bible. Nga kamatayon iyan ni Kristo bilang talos sa aton. Ang matarong para sa hindi mga matarong nga mga tao masasala nga amo kita. Kinahanglan gid bala nga si Kristo magpakamatay sa cross agud matigayon ang aton kaluwasan? Ang sabat kinahanglan gid. Kay mo ni ang natudlo sa Hebro kapitulo 9 bersikulo 22 nga kinahanglan gid magpatulo si Jesus Christ siyang hamili nga dugo dito sa cross agud matigayon ang aton
kaluwasan. Amo ini ang ginahambal sang Bible nga kung wala ang hamili nga dugo ni Kristo, wala sing kapatawaran sang aton mga sala. Kung sa aton pa kinahanglan gid, kay kung hindi kag wala sing hamili nga dugo ni Kristo, hindi mapatawad ang aton mga kalapasan. Kagamo man ini ang ginahambal sa 1 John chapter 1 verse 7 nga nagasiling siya, ang hamili nga dugo ni Kristo amo ang nagatinlo sang tanan nga kalapasan sang mga tao sa kalibutan. So hindi lamang aton kundi para sa tanan nga mga tao. Ang hamili nga dugo ni Kristo amo ang makatinlo sang aton sala. So sa mga advertisement sa TV kag sa radio, daw kadamo iya sa mga habon nga may power sa pagtinlo sang higko sang aton mga bayo. Pero kung sala ang panggabalan, wala sing bisan ano nga gamhanan nga mga habon nga makatinlo sa aton sala. Kundi ang hamili nga dugo gid lang ni Jesus Christ. So kabamangkot, kinahanglan gid bala nga manginmatay si Kristo agod mapatawad ang aton sala. Ang sabat kinahanglan gid, kay kun wala ang yang hamili nga dugo, hindi mapatawad ang aton mga sala. Kay kun hindi mahugasan ang aton mga sala, hindi kita makasulod sa langit sa balay sang Dios. Kay man ang langit balaan, wala sing makasasala, o kung may sala nga makasulod dito, kinahanglan matinloan ang tanan nga sala agod nga makasulod sa ginharian sang Dios dito sa langit. So kung kamatayon ni Kristo ang paghambalan, iisdo pagid naton ang kamatuoran sang diutay. Ang kamatayon ni Kristo para ina sa tanan nga mga tao. Kay man subong sa nagalakat ang panahon, kagang kalabay ang madamo nga kaalam sa mga tao, nagaprogress, nagauswag, nagahuna-huna man ang katawhan, nga ang kada rasa sa mga tao, may ara nga kaugalingon nga manuluwas. Pananglitan, ang mga Israelinhon, suno sa mga huna-huna sang mga tao, ang ilang manuluwas si Kristo. Kay man si Kristo ya kaliwat sa mga Hudiyo o kon Israelinhon. So ila na iya manuluwas sa mga Pilipino naman ya katulad sa aton. May mga huna-huna naman subong ng aton iya manuluwas hindi si Jesus Christ, kundi si Dr. Rizal. Kay siya ang nagpakamatay sa aton. Hero naton siya. Matodi na hero si Dr. Rizal, pero hindi siya manuluwas ang aton kalag. So hindi insakto nga singganon mo nga kada rasa sang tao may kaugalingon nga manuluwas. Si Buddha hindi manuluwas, si Muhammad hindi man manuluwas, si Dr. Rizal hindi manuluwas. Ano ang ginatudlo sang Bible? Si Jesus Christ lamang amo ang manuluwas sang mga tao sa bug-os nga kalibutan, sa tanan nga mga tao. Kagamoy ni ang iyang kamatayon. Si Kristo gintudlo sang Bible nga siya amo ang manuluwas sang tanan nga mga tao. Sa John chapter 1 verse 29. Ini ginhambal ni John. Sadtong si Kristo nakita niya nga nagalakat palapit sa iya. Gintudlo niya kaginsingganan niya mga tao. Siling ni John tanawa. Siya amo ang kordero sang Dios nga magakuha sang sala sang tanan nga mga tao. Ang pulong tanan. Si Kristo amo ang magakuha sang sala sang kalibutan, sang tanan nga mga tao sa kalibutan.
Kung sa aton pa, ang ginatudlo iya sang Bible, amo nga si Kristo, amo lamang ang bugtong o kung isa nga manuluwas sang tanan nga mga tao sa kalibutan. Siguro na memorya naton kag nabatian naton ang John 3:16. Bisan ang bata nga gagmay nga naga-attend sa Sunday School nakabalo sang John 3:16. Okay? John 3:16. Anong nasiling sa Bible? Kay ginhigugma gid ang Dios, kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan. Kung sa aton pa, tanan nga mga tao sa kalibutan. Kag siling niya, ginhatag niya ini ang iyang bugtong anak sa kalibutan. Agud nga ang bisan sino nga magtuo sa iya makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. John 3:16, ginpadala sang amay ang iyang bugtong anak sa kalibutan. Kung sa aton pa, sa tanan nga mga tao sa kalibutan. So ginasulit-sulit naton ini, agud marehistro sa aton una-una, nga isa lang ang manuluwas, si Jesus Christ. Kaya si Kristo mismo naghambal, nga siya amo ang dalan pakadto sa langit. Kag nagpadayon siya, siling niya, wala sing bisan sino nga makasulod sa langit kung hindi mag-agi sa akon. Wala naghambal si Kristo nga ako amo ang isa sa mga manuluwas. Wala siya naghambal sina. Ang iyang ginhambal, siya lamang amo ang dalan pakadto sa langit. Kag wala sang bisan sino nga tao nga makasulod sa langit kung hindi mag-agi sa iya. So mga utod, aton ini at hagon sa aton kagalingon, nga si Kristo naghalad sa iyang kabuhi sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Kag siya lamang ang bugto nga manuluwas sang tanan nga mga tao kag wala na sing iban. Ginhalad niya ang kabuhi sa cross para sa aton tanan. Kag kun ini nga bahin sang bala nga kasulatan nga nagasiling nga si Kristo napatay tungod sa aton mga sala, ina isa ka talos, pero nagpadayon ang Bible sa paghambal nga tapos siya napatay dito sa cross, ginlobong siya. Okay, wala man siyang ginalobong nga buhi. Dapat mapatay anay kag isa'y lobong. Amo man ay natabo kay Jesus Christ. Sang napatay na siya, kay ginsugo ni Pilato ang mga soldado nga sikapon dito si Jesus Christ kung napatay na bala. Di ang report amo nga napatay na siya. Kung sa bagay, sang dito si Kristo gakabit sa cross, agom masigurado gid nga mapatay siya, may isa ka soldado nga ginbuno niya pa ang kilid ni Jesus Christ kag nagwa ang dugo kag tubi sa lawas ni Kristo, nagapamatod nga siya patay na gid. Kag sa napatay na siya dito sa cross, may pangabay kay Pilato nga duha ka tawo. Ang isa si Joseph nga taga Arimatea, kag isa si Nicodemos, yadtong tawo nga nagkadto kay Kristo sang gabi nga nagpamangkot ano iyang buhaton niya para makasulod siya sa ginarian sa langit. Kag si Kristo naghambal sini nga tao kay Nicodemos, Nicodemos, dapat ikaw matao liwat. Amo ini nga Nicodemos ang nag-upod kay Joseph nga taga Arimatea nga nagkuha sang lawas ni Kristo para ilubong. Kung si Kristo napatay kag ginlubong, sino ang naglubong? Si Joseph nga taga Arimatea kag si Nicodemos. Makita mo ina ang nasulat sa balaan nga kasulatan. Okay, so ginlubong siya kag ang lulubngan, isa ka bag-o nga lulubngan nga iyaman ni Joseph nga taga Arimatea ang nagkuha. So ginlubong niya dito
sa iyang ginpahimo nga lulubngan. Si Kristo amo ang ginlubong dito. Now, aton gitanahon nga ginlubong gid siya, kag may mga babae man gani nga dito nagatan-aw sang ila paglubong. Si Mary Magdalene kag ang iya mga kaupdanan dito nakakita sang paglubong ni Kristo. Okay? Tapos nga si Kristo ginlubong siya sa adlaw nga Bernes sang hapon, Sabado, pagka Domingo aga pa nabanhaw si Kristo. May report sa mga soldado. Soldado ini sang mga gobyerno sang Roma nga nagbantay dito sa lulubngan kay man ang mga high priest, religious leaders sa mga Hudiyo nagapanagupnop suno sa ginhambal ni Kristo nga siya mabanaw sa ikatatlo nga adlaw. So ginpabantayan gid siya. Kag may mga maisog dito nga mga soldado nga nasahin pagbantay. Pero pagkaaga Domingo, siguro mga alas 5 pa sang aga, nadiskubre nila kay nagpanaog ang anghel sang Dios nga nagligid sang bato nga gintabon sa baba sang lulubngan. Ginligid sang anghel. Kag nakita sang mga gwardya ang anghel nga nga itsura tama kasanag nga nagakirab. So nalipong sila nga daw patay nga nagkalatumba. Kag nasapuan nila nga ang lawas ni Kristo wala na. Nag-report sila kay Pilato o kon nag-report sila sa high priest. Nagkadto sila sa siyudad. Gin-report nila sa high priest ang tanan nga mga natabo. Kag sa sinaman nga tion, may mga babae, si Mary Magdalene, kag ang iyang kaupdanan, nagkadto man dito. Kag nakita nila nga bukas na ang lulubngan, kag wala na dito ang bangkay man ni Jesus Christ. O kay ari kita sa soldado ang nag-report. Ginsaysay sa mga soldado sa high priest ang tanan nga natabo. Nagmeeting gilayon ang high priest kag mga elders sang mga Hudiyo, kag nag-isa ang ilang huna-huna nga suhulan nila sang dako gid nga kwarta ang mga soldado agod magsugid sang binutig. Ano nga binutig? Ang ginhambal sang mga high priest ta ila amo ini. O ari ang kwarta, suhol ninyo, ihambal ninyo sa mga tao nga sang tungang gabi samtang nagakatulog kamo, ginkawat sang mga apostolis ni Kristo ang lawas ni Kristo. So ang ginhambal, ginkawat, hindi nga nabanaw, kundi ginkawat sang mga apostolis. Dumduma duha ka panahon na kwartahan, na pangortahan si Jesus Christ. Ang una nga nakakwarta kay Jesus Christ, si Judas. Ginbaligya ni Judas si Kristo sa iyang pagtraidor dito sa high priest. Siling ni Judas, pilang ihatag ninyo sa akon. Kaya akon itugyan si Kristo sa inyo. Ginhatagan sa sang high priest 30 pieces of silver. Amo tong suhol niya. Ikadua, sang si Kristo na banhaw naman, nakapangwarta naman liwat ang mga soldado. So halin sang pagtugyan kay Kristo, tubtob sa nabanhaw siya, nakapangwarta ang mga tao nga wala sing concern kag mga tao nga nag-reject kay Kristo sa binutig nga istorya.
Okay. So si Kristo na patay, ginlubong. May naglubong duha ka tawo, kag may mga babae nga nakakita sa panahon sa iya paglubong. Pero sa pagkabanhaw na ni Kristo, ti katatlo nga adlaw, kagamuna ang ginhambal niya. Sang wala pa siya napatay, ginsulit-sulit niya nga siya ilansang sa cross sa mapatay. Pero si katatlo nga adlaw, mabanhaw siya. Wala magkulang si Kristo patudlo sina. Pero ang binutig nagpangibabaw. Hindi nga nabanhaw siya, kundi ginkawat. Kag sang paghambal sa mga soldado sina, kadamo sa nagtuo nga si Kristo ginkawat, hindi nga nabanhaw, kundi si Kristo ginkawat sang iya mga gintutunan. Okay. Ini nga teorya budlay mapatihan. Kag kung kita nagpati sina, nagapati kita sa binutig. Kay man, paano nga makawat si Kristo sa iyang gintutunan? Una, sopak sa aton kinaugali nga mga tao nga mangawat patay. Luwas sini nga istorya. Sinong nabatian ninyo, pamilya man o kung bisan sino man, nga ginlubong kag ginkawat nimo balik ang inyo minatay. Kag kung kuwaon mo sa lulubngan ang minatay, diin mo na dalon. Tagoon mo to sa inyong balay. Hadlo ka gani magkanto sa minteryo, mangawat ka papatay. Budlay iniya istoryahon. Budlay iniya patihan nga istorya. Wala sing tao nga kapangawat patay. Siguro pwede ang rilog sa patay nga ginlubong, pwede makawat. Pero ang patay mismo, wala ginakawat. So mo na nga daw kabudlay siniya nga istorya, pero ginapatihan pa ni sa iban. Kagagod nga magdamo pagid ang istorya na nungod sa kamatayon, paglubong, kag pagkabanhaw ni Kristo, gindugangan pagid na sa mga tao nga nag-reject, nagsikway kay Kristo. Agod magnami pagid ang istorya, may ara pagid nga siling nga si Kristo wala mabanhaw, kundi yadtong mga babae nga nagkadto dito aga pa, dulom-dulom pa, nagtalang. Lain nga lulubngan ang ilang nagkadtuan. Ang nagkadtuan nila ang daan na nga lulubngan nga way sulod. Tungod nga nagtalang sila, naglakat sila balik, ginsugiran nilang ibang mga tao nga si Kristo na banhaw. Ina istorya lamang. Kung totoo nga nagtalang ining mga babae nga nagkadto dito, tana gindakop nila mga babae, kag gintudloan aryo ang lulubngan nga ginlubngan kay Kristo, hindi kamo magtalang-talang. Di wala ang lulubngan, amo gidto ya ang ginlubngan kay Kristo, nga nakita nila nga wala na sulod, hindi nga lain nga lulubngan ang ilang nakadtuan. Inaamong mga binutig sang mga tao nga nagsikway kay Kristo, nga nag-reject sa iya. Kagdugang sina, may ara pagid nga isa kaunahon na ang ginkawat nga teorya, gindugangan pagid sa mga katawan, agod nga magnami pagid ang istorya, agod nga mga tao hindi magpati nga si Kristo napatay, ginlubong kag nabanhaw. Nga amo inaya ginatudlo sang Bible nga kamatuoran. Siling nila, wala mabanhaw si Kristo. Ti ano? Siling nila si Kristo, ginlubong nga buhi pa, wala mapatay. Hindi nga napatay kag nabanhaw. Kundi ginlubong nga lipong buhi pa. Tungod kay buhi pa siya nga ginlubong, naumpawan siya o kung na-revive siya dito sa sulod sa lulubngan, kag tungod kay naumpawan siya, nagwa siya sa lulubngan. So wala mapatay kag nabanhaw, kundi nalipong lang, kag ginlubong, kag naumpawan, kag nagwa.
Okay. Paano ina nga masiling ka nga na-revive? Kay ang mga soldado to ginbuno nila kag nilang report kay Pilato na patay na. Pwede na makuha kay ilubong kay patay na. Tiniya bato-bato lang. Okay. Kung naton ini entertainon nga istorya, tanawon abi naton ang naglatabo subong. Kung may isa ka tao nga ginbuno kag grabe, dalon mo sa ospital, hindi gani ma-revive, hindi gani maumpawan. Ti si Kristo ya, ginlansang, ginbuno, ginlubong, maumpawan. Ano na ang klase sa una-una? Naulian siya to, na-revive siya to. Nga grabe ang pilas na nagiyan niya. Halin sa ulo, pagkadto sa kamot, pagkadto sa tiil, buno sang bangkaw sa kilid, ginlubong, maumpawan, maulian, ma-revive. So tama inaya ka binutig nga istorya. Pero ang kamatuoran amo ini, kagamo ini ang aton sundon. Si Kristo ginlansang napatay, ginlubong, kag si katatlo nga adlaw na banhaw siya. Kag ang kamatuoran ginatudlo sa aton. John chapter 11 verse 25. Si Kristo naghambal. Sinya, ako amo ang kabuhi. Kag ako amo ang pagkabanhaw. Siling ni Kristo ang nagatuo sa akon, bisan mapatay, pero mabuhi man siya. O kon mabanhaw man siya. Tungod kay si Kristo napatay, kag nabanhaw, ang tanan nga mga tao nga nagatuo sa iya, bisan mapatay, mabuhi man. Kung si Kristo wala mabanhaw, wala simpulos ang aton pagtuo. Kung si Kristo wala mabanhaw, wala mapatawad ang aton mga sala, mga makasasala makita gyapon. Kung si Kristo wala mapatay kag nabanhaw, ang tanan nga mga manunudlo sang balaan ng kasulatan, puro tanan butigon. Dala ako, tanan sila ni San Pablo, kag iban pa nga manunudlo sa panahon ni Kristo, nagatudlo sang binutig. Kung si Kristo wala napatay, kag wala mabanhaw. Pero matuod ang natudlo sang Bible sa aton. Kag amo ini ang aton paglaom subong nga si Kristo napatay kag nabanhaw. Kag ang tanan nga nagatuo kay Kristo, siling ni Kristo mismo. Bisan mapatay, mabanhaw man siya. Kag ang lawas nga aton maangkon sa tion sang pagkabanhaw, sa tion nga magakari si Kristo sa pagbanhaw sang tanan nga nagkalamatan nga may pagtuo sa iya. Ilisan ni Kristo ang lawas nga mas maayo kaysa lawas nga naton naangkon subong. Ang lawas nga mamalatyon, pagailisan sang lawas nga hindi na mapatay. Ginatawag ina nga langit nun nga lawas. Kung may lawas nga dutanon, may lawas man nga langit nun. Kag ina amo nga ang lawas nga magapuyo sa langit, tubtob sa walay katapusan, upod kay Kristo mismo. Ano ina nga lawas? Lawas nga hindi na mapatay o kung hindi na madunot. Lawas nga natawag espirituhanon o kung glorified body. Ina nga lawas amo ang magaistar dito sa langit upod kay Kristo sa walay katapusan. So si Kristo napatay, ginlubong, kag nabanhaw. Ang tanan nga magatuo sa iya, bisan mapatay, pero mabuhi man siya liwat. Inaamo ang buhi naton nga paglaom dira kay Kristo. Kung kita magatuo kag magpaton kay Kristo, sunod sa aton mga kasing-kasing. Madamong salamat.
Kagkabay nga ang Dios magpakamayo gid sa aton.